ginalauman nga mahuman na sa masunod nga semanang pag-repair kag pag-upgrade sang truck oval sa Iloilo Sports Complex. Centerpiece ang pomporadyo kay Mr. Ray Cabarles, Sports Development Officer 4 sa Iloilo Provincial Government. Iyagin pahayag nga Hunyo 22 ang deadline sang proyekto sang pag-repair sang truck oval. Suno kay Cabarles, padayon ang pag-obra sa pasilidad agud masiguro nga manginhanda ini agud gamiton sa mga atleta kag sa pag-host sang nagkalilain nga sports event sa probinsya. Ginpahayag man niya nga ginamonitor sang Iloilo Provincial Government ang progreso sang proyekto ug masiguro nga masunod ang target completion date. Sa matandaan nga nagpain ang Iloilo Provincial Government sang 23 million pesos nga pondo para sa redevelopment project sa sports complex. Plata nila is 195 square meters ang subject for repair, no? Ng mga damages, mga patches sa Iloilo Sports Complex. Out of 195 to ara plus sa 90 square meters, meaning may 100 square meters pa sila nga tayuhon. Pero as of today, dugasig naman within the day, mas malapad naman nga area ang June 22 ang ilang deadline para maayo nila ang tanan nga mga repair sang truck oval. Ang kabaing sa pahayag ni Mr. Ray Cabarles, ang Sports Development Officer 4 sang Iloilo Provincial Government.